Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag karon sara naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita subong adlaw. Vendors Plus ang maging kabahin sa planong i-develop sa SM Group para sa Manukan PPP project. Lalaki nagpalupok sa armas para sa wayo ng mga nagainom. Isa sa mga nagainom, nagsakit ang dugan kag napatay. Mayor Virasol sa Binalbaga nag-apela sa publiko nga hindi magbilin sa basura sa Sitio Hermit sa Barangay Biao. Mag-asawa patay matapos maisulan sa truck. Kag sa Good Vibes, Miss Universe Gloria Diaz nagsilinga beauty and brains 50% lang sa isa ka beauty pageant. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Binalbagan Mayor Alejandro Mirasol ang nagapanawagan sa publiko nga hindi magbilin sang basura sa ilang pagbisita sa Sitio Hermit sa Barangay Biao. Ginhimos ang alkalde ang panawagan kasunod sa natabo nga pagbilin sa mga plastik nga basura bisan diin lang nga area sang Sitio Hermit sa Barangay Biao sa Binalbagan. Sa pictures nga kuha ni Toto Rovic Calyas, makita ang mga naganilapta nga plastik sa lugar. Kahapon libo-libo ang nagdagsa sa lugar para saksihan ang matahom nga view nga ginatanyag sang lugar. Bisan sa ibabaw sa bukid nag-traffic sa kadamo sa mga motorsiklo kag salakyan. Sa pictures nga kuha ni Fritz Cantero, makita nga daw may prosesyon sa kalaba sa Pilahay pasaka sa Hermit Mountain. Gani nagapanawagan si Mayor Mirasol sa mga turista nga hindi pag-ihalid bisan diin lang ang basura para ma-preserve ang katahom sang lugar. Damlag pa nag-warning ng alkalde nga kung magsige bilin basura ang mga turista, mapilitan ng LGU nga hindi na magpasulod pa sa mga pangayaw sa lugar. Sa number 9, masobra sa 35,000 sa karon ang tigayon na nga naka-apply para sa voters registration sa probinsya lakip na sa Bacolod. Sa ikanom nga simana sang voters registration, may 11,811 ang nag-apply for voters registration. Suno kay Attorney Ian Lee Ananoria, Provincial Election Supervisor sang Negros Occidental, humalin sang week 1 makitang pagsaka sa application. Subong ang last stretch o kunang ulihin na nga simana para sa registration. Sa Enero 31, magatakop ini las 5 sang hapon. Abiso ni Ananoria nga samtang tawhay pa subong, magpadulong na sa tagsa ka mga election offices o kun gintalana nga mga satellite registration para malikawan na ang pagginutok. Madamo sa mga nagaparehistro karon mga pamatanon o kun para sa sangguniang kabataan. Sa na-notice namon nga ang pinakadamo subong nga gina-register namin mag-school kami nga satellite registration sa mga kabataan na amo na subong majority kita nga pa-register kung magpa-open kami sa satellite registration sa mga schools. Sa number 8, tigayon nga nag-file sa motion for reconsideration ang apat ka mga empleyado sang Office of the Provincial Agriculturist nga ginkaka sa serbisyo kag may resolution naman nga ginpapanaog angot diri. Inisunod kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. nga nagsiling nga ilan na nga ginserbe ang kopya sang resolusyon sa ilang motion for reconsideration nga ginfile. Ugaling as of press time, wala pa tigayon nga mabaton sang apat nga natungdan. Sunod kay Nelias, Enero 13 nag-file sang motion for reconsideration ang apat. Wala ginpalayag ni Nelias ang desisyon sa motion for reconsideration pending sang apat o kung sang pagbaton sang apat. Kung hindi nangin paborable ang desisyon, sarang ang apat mag-file sang ilang appeal sa Civil Service Commission Regional Office. Ang apat ang ginkaka sa pwesto angot sa misuse of government vehicle nga reklamo. May mga pending pa nga iban nga kaso kung reklamo batok sa mga empleyado nga yara karon sa talatapan sang Provincial Legal Office. Naka-file sila, Sir MR, sir, no, within the reglementary period of 15 days. So, may motion for reconsideration, kita nga nabaton. Subong na resolve na namon.
na-approve naman ni Gov ang findings naman, pero wala pa naman na serve ang copy sa mga 4 ka respondents. So, hindi pa naman ma-divulge ang amon resolution. Baling Office of the Governor gyapon ang nagpapanaog sir sa decision. Yes, ma'am. Amon recommendation and then approval, ma'am, ni Gov because he is the disciplining authority. Sa number 7, lalaki nga nagsaway sa mga nagainom, ginaligar nagpalupok sang armas. Isa sa mga nagainom, patay matapos nga magsakit ang dughan. Arestadong 39 anyos nga si Romel Makilat matapos nga may mapatay siya sini pagpalupok sang armas sang iya ginsaway ang mga nagainom nga mga kaingod balay sa Barangay Kubay sa La Carlota sang Sabado. Sunod sa PNP, ginpangsaway sang sospek ang mga nagainom kag nagakinanta niya nga mga kaingod lakip na diri ang 66 anyos nga si Nador Gitgit. Didto kaginaligar nagpalupok sang iya armas si Makilat sang 4 ka beses. Bangod sang lupok sang armas, nagsakit ang dughan ni Kitgit kag patay na ini sang mag-abot sa ospital. Detained karon si Makilat sa La Carlota PNP. Iya man ginpanginiwala nga nagpalupok siya sa armas kag kuno firecracker lang ang iya ginusar. Sa number 6, lalaki patay matapos tiruhon sang bayaw. Patay ang 52 anyos nga si Joel Villarias matapos initiruhon sang iya nga bayaw sang Sabado sa Barangay Santa Teresa sa Manapla. Sunod kay Major Janic Bermudez, ang hepe sa Manapla PNP, nakainom sang amo nga gabi si Villarias kag masami ini nga nagapangutos kag nagapangharas kung nakainom. Isa sa iya ginharas amo ang bayaw nga si Artemio Ceballos. Posible na puno na ang bayaw sunod kay Bermudez, gani ini ang nagtulod sa iya nga tiruhon si Villarias. Wala naman sang plano sa karon nga mag-file sang kaso ang pamilya sang biktima sunod sa pulis. Sa number 5, mag-asawa patay sa maisulan sang truck sa Mabinay, Negros Oriental. Patay Mr. Giyasin ni Mrs. matapos nga maisulan sang truck sa highway sa Mabinay, Negros Oriental. Ang biktima mo Sunday Jermeline Kabusog kag Mrs. nga si Janet sa investigasyon sang PNP. Ang motorsiklo sa mag-asawa ang nagasunod sa isa ka cargo truck sang nagapataklas na sa taklaron nga bahin sang dalan. Ang truck hinali na lang ini nag-malfunction kag nag-isol. Didto kag naisulan sini ang motorsiklo sang mag-asawa nga kabusog. Dead on the spot ang duha ka mga biktima. Sa number 4, mga salakyan sang syudad nga hindi na magamit ang ibaligya. Istriktuhon man ang paggamit sa mga salakyan sang gobyerno kag hindi pagtugutan ang pagdala sini sa puluyan sang mga empleyado. May report si Nico Delfin. May masobra sa 40 ka mga salakyan nga pwede magamit sang syudad para sa MABCAB. Ang ride-sharing kag carpooling service ang Bacolod para sa mga empleyado, agod nga mas maging efficient ang pagserbisyo sang tagsa ka mga departamento. Pero antes pa man igalunsar ang MABCAB, ginpa-inventory anay ni Mayor Albi Benitez ang mga salakyan, pati na mga motorsiklo nga pwede magamit sa MABCAB. Within the month, may final inventory lang nagpa-call si Mayor sang tanan nga vehicles nga i-park din sa likod sa aton nga NGC para nga ma-final inventory di ilang gamiton for the MABCAB nga ride sharing na. Kasubong sang Capital Cab nga ginagamit sang provincial government, gamiton man sang Bacolod ang local application nga sarang ma-access sa mga empleyado para sa booking sang salakyan nga ila gamiton sa trabaho. Ang system ang ginalauman man makapaiway sang pag-abuso sa paggamit sa mga salakyan, pati nang pagdala sini sa ilang mga puluyan. Government property should stay on government premises. So dapat gina-account siya regularly. That's why the POSO will be overseeing our motor pool. It's identified there at the back. Sa parking area sa likod sa Bacolod City Government Center nga magaserbe nga motor pool, makita ang pila sa mga serviceable vehicles ang syudad. Diri man nakapark ang mga salakyan niya guba kag hindi na mapuslan kag karon tuyo nga ibaligya na lamang sang syudad. So it's possible ang direksyon takundam nagituba ipa-declare ta as unserviceable, then i-refer ta naman sa disposal committee for bidding pag-i-dispose natin. Pinaagi sa MABCAB, mas mabantayan man sang syudad ang mga salakyan kag mapasiguro
nga ginagamit ini sa insakto kag wala ginadala para sa mga unofficial business, ilabi na sa mga ilimnan. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 3, away kontra illegal nga droga magapadayon pero may lain naman ini nga approach. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson base sa ilang pagsapol kay DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. sang nagligad nga simana. Si Abalos ang nagsapol sa mga opisyales ng Western Visayas sa Iloilo City. Suno kay Lacson, inigin sugda ni Abalos pagi sa paghinyo sa pila ka mga opisyales ng PNP nga mag-submit sang courtesy resignation. Ini sa tinutuyo nga matinluan ng hanay kasunod sa aligasyon nga may mga yara nga imbulbado sa illegal nga droga. Sa bahin sang probinsya suno kay Lacson, nagapadayon ang tikang sa away kontra illegal nga droga kag may pagkilala gani nga nakuha ang probinsya sa pagkilala sa nangin performance sini angot sa kampanya kontra illegal nga droga. Wala man natalakay ang bahin sa Negros Island Region suno kay Lacson, pero para sa iya, bukas siya nga antes pa man ang lahi para sa NIR. Magpagwa sa executive order ang presidente para diri. Damlag pa nagduso si Mayor Albi Benitez ang pagtugas ng Sub-Region Seneda para mas mapadasig ang pag-establish ng mga satellite offices. He was just pointing out that the war on drugs is continuing, but a different approach. Obviously, we have seen the difference in approach. He stressed that he is pro-life, so. More of, right now he started by asking certain officers in the PNP to resign, and that he wants closer coordination between the national government and the local government. Sa number 2, Konseho mag-review sang towing ordinance sang syudad agud mapasakaan ang multa kasubungan ma-expand ang no parking zone kasubungan ang towing areas. Nagahamboy sa 1,000 ka pesos tubtub 1,400 pesos ang towing fee halin sa light vehicle hasta sa heavy vehicle sandi sa City Ordinance 818 nga natukod sang 2017 sa Bacolod. Suno kay Councilor Al Victor Espino, manubo ini rason nga luyag niya nga ma-review kag ma-revise anay ang ordinansa antes mapatuman ang towing kag clamping sa mga salakyan nga nagapark sa mga no parking area sang syudad. Tuyo niya nga mapasaka ang multa sa tig 3,000 pesos tubtub 5,000 pesos. Gindugang pa sang pamuno sang Committee on Transportation and Traffic sang Konseho nga kinahanglan man ma-expand ang towing areas kag no parking zones ilabi na sa Lacson Street kag sa downtown area. Ang pagpatuman sang towing kag clamping ang luyag sa syudad nga hugot nga mapatuman agud mapahagan-hagan ang paggutok sang lakat sang trapiko sa mga major streets sang syudad. Inatulaan ta pa kung how do we engage the services of sang sini nga mga services. When do we expect nga ma-implementing towing ordinance natin? Well, as ang ako niya paglantaw as soon as we revise the rates to make it more attractive, attuned to the time, so to speak. Ang previous pila? Barato do 800 pesos. Di sino mabato sa 800 pesos? Sukit na ng 800. Tipilang ano. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Vendors Plaza sa Reclamation Area kabahin sa mga luyag i-develop sa SM Group para sa Manukan PPP Project. Kabahin sa 1.3 hectare property sang syudad sa Reclamation Area ang Vendors Plaza nga luyag i-develop sa SM Group upod sa Manukan Country. Suno kay Attorney Romeo Carlos Teen Jr., ang Public-Private Partnership Project kabahin sa mga unsolicited proposal nga ginbaton sang Public-Private Partnership for the People's Selection Committee ukon P4SC sang syudad sa Bacolod. Pinaagi sa lease contract tuyo sang proponent nga mapasanyog pang Manukan area nga magaserbe duga nga landmark sang syudad. Magluwa sa Manukan Country, nalikip man sa mga proposal nga nabaton sang syudad ang pagtukod sang housing project kag reclamation project sa syudad. Nagapabilin nga bukas ang P4SC sa iban pa nga proponent para sa amo nga mga proyekto.
Tapos sa negotiations, kung mag-approve ang city na okay na ni, before sa sanggunian, i-publish na amo na ang Swiss challenge nila kung may ara pag na proponent na mamayo offer yan sa amo ni na proponent. For example, attorney, kung i-PPP ang Manukan country, what will happen to the tenants nila, attorney? May transition kay may matag man ang hindi naman madula sila matag sila gin alternative place na Sa Good Vibes, hindi lamang hitsura kag kaalam ang kinahanglan para magdaog sa isa ka beauty pageant. Inisino kay anay Miss Universe kag actress Gloria Diaz. May report si Romeo Subaldo. Para sa kay 1969 Miss Universe Gloria Diaz, sa mga beauty pageant, 50% lang ang beauty and brain. Parehas na lamang sa natabo sa kandidata sa Pilipinas sa Miss Universe nga si Celeste Cortesi nga wala nangin mapalaron bisan guwapa kag maalam pero wala madala sa top 16. Sunod sa kay Diaz, 50% nagadepende man sa suwerte sa isa ka kandidata. I have different opinions of who should have won but I was very proud of our Miss Philippines. Ganda ng katawan niya and talagang she tried her best. But like I always say, why didn't she win or why did the other girl win? Usually lahat ng mga beauty contests, siguro 50% beauty, brains, lahat yan, 50% luck. Yun talaga swerte-swerte. Hindi ba ganun yun? Si Diaz ang nagpadulong sa Negros bilang isa sa mga judges sa linay sang lubay-lubay sang kawayan. Sunod sa iya, bago gid lang natapos ang iyang soap opera nga Too Good to Be True. Gani nagbaton siya anay sang imbitasyon nga mangin judge sa local beauty pageant kagang iya handler nga si Paul Amagin ang tumandok sang kawayan. Ang vice alkalde sang Banwa nga si Annalisa Soriano ang nag-welcome sa iya nga pag-abot sa probinsya. Siyempre pag may shooting ka, you cannot take a risk, di ba? Taman-taman now, we were waiting, we just finished yung Too Good to Be True. So sabi ko, mag-rest muna ako. Kasi yun, tuloy-tuloy yun di ba? Yung shooting namin. At nagkwa-quarantine pa kami. Lock-in taping? Oh, lock-in taping. So sabi ko, teka, let me breathe some fresh air. And she's the legendary. The first universe that bring title of Philippines. And then of course, my good friend, Paul. Sir Paul is from our town. Okay. We grew up together, time together, just from kindergarten. Hindi na bago ang Negros sa anay Miss Universe. Ang iya utod nga si Rio Diaz ang misis sa anay 4th District Congressman sadto nga si Charlie Cuangco gani permi man sa diri nagakadto. Barbs, hindi lang gali basta-basta nung mag-intra ka sa mga beauty pageant. Ako yan ko lagi makuha ng beauty pageant. Pero yun na lagi na siling bala nga if it's really meant for you, it's really meant for you. Kagamuyad to napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kago ko naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.